Workers ang namising na pasahero at pinaniniwalaang madagdagan pa ang death toll. Inimbisigan pa ang dahilan ng madugong aksidente. Base pa sa talaan ng India government, nasa 150,000 katawang namatay dahil sa traffic accident sa nasabing bansa. Samantala naman, iniulat ngayon ng World Health Organization na umakyat na sa 780 ang confirmed monkeypox cases mula sa 27 non-endemic countries. Ayon pa sa ahensya, posibleng underestimate pa ang nasabing bilang dahil sa limitadong epidemiological at laboratory information. Inilista ng World Health Organization ng mga non-endemic na bansa na nag-uulat ng pinakamaraming kaso ay ang Britain, Spain, Portugal, Canada at Germany. Bukod pa sa Europa at North America, naiulat din ang kaso sa iisang bilang lang sa Argentina, Australia, Morocco at United Arab Emirates. Napagalaman ng isang kaso ng monkeypox sa isang hindi endemic na bansa ay itinuturing ito na isang outbreak. At yan ang Bombo Network News. Kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Napatayin niyo mga kabinan ato sa News Center sa ato sa Bombo Network News. Mga nagapanguna kay mga mainit ng mga balita. Balita sa palibot sa pungsod, balita man niya sa luwas mga kabinan. Pagbalik siya para tutunan Bombo na siya og tudog ang pagiging matarakayan may informasyon, special maintaining update sa natatabo nga bypass operation, drug bypass operation kagabi. Dako inyo 6.8 million pesos nga valorya sang Cebu ang na-recover sa suspect, no? Tapos may barangay. Balagoy balon ito kano pinaka-latest na adre gikan sa aton sining City Drug Enforcement Unit, no? Kaya kung madakpan sa Bacolod, di ang Dugaw, natudlo sa San Carlos, alin. Kung may madakpan ganing nga taga Bacolod, San Carlos, ginatudlo. At di sa Bacolod, nagalin ang source. Di ang gibla nagalin ang Duga. Ay na, kaya pinapagay ka mga balita. Tony Balon, mga kabinan, pagbalik niya para tuntunan na Bombo hanay sa auto makaligad lamang pinaka-importante nga mga pahanumdom. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa inik infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob
nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtog 7 ka adlaw. The rash heals by scrubbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may bulan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun imuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni.
Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto. Ang kardaba, banana, naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, Balik rin pagpalangit si Platon na Bombo Hanay Saudo, 41 minutos na nakalabay stock na alas 12 sang ugtumang kapinan. This time, nato ka ng report, mga balita nga tipo ni Bombo Gracelyn Lobato niya sa patrol. Ining pagkatiklo black gabi, sining isa ka persona sa drug bypass operation sa may Barangay Banago nga nakuhaan sa kapin sa 6.8 milyon pesos yang balor sa Shabu. Kaya daw inog pasaka na kuno sang kapulisan ng kaso batok sa sining sospechado, no? Managliligad ng adlaw kadaragko sa mga naprender ng mga droga diri sa may syudad sa Bacolod, no? Kag probinsya sa Negros Occidental, no? Kadamo gapon sang nagasulod nga illegal nga droga, particularmente nga Shabu. Diri sa aton sining probinsya, no? Di na yan nagalalin man. Paano na nakalabot diri sa aton sining probinsya? Paano nagkasulod diri sa may syudad sa Bacolod, no? Sa mga nagligat, ibalaan ba mga prensyon sa aton puerto, sa aton sinibridco port, no? Ito balang 3 kilo to. May mga nagladakpan sa ligat nga ti galamboy man sa kilo. No? Kadalag ko sa mga prensyon. Kagabi, iniya dako ni, no? 6.8 million pesos nga worth iya sang Shabu mga kabinan, no? Anong pinakaligtis na dere mga kabinan, from the City Drug Enforcement Unit, san oy ni mapailan kaso na sambit iya nga sospechado. Sorry pala report si Bombo Gracelyn Lobaton gikan sa aton siniya nga patrol. Bombo Gracelyn, na mayong hapon, Kamin. Bombo Dennis, pagpasakaan sang kaso nga paglapas sa RA 9165 o kon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002, Section 5, which is drug selling, kag Section 11, o possession, ining sospechado nga si Napoleon Bigasa III, alias Toto, ang ginakawig high value individual mo Dennis nga ginpatigayunan sa drug bypass operation kagabi no sang mga katapo sa Bacolod City Drug Enforcement Unit. Kasi nga hapon Bombo Dennis no kay wala pa man nagagwa ang iya sini nga result no sa ginpatigayunan siya nga mapailalom sa drug testing Bombo Dennis ining suspect. So once nga maka-release na sang result no sa iya sining drug testing dito sa crime lab Bombo Dennis patigayunan gid no nga mapasakaan kaso si Napoleon Bigasa III. So according kay Pulis Lieutenant Joven Mugato Bombo Dennis nga ining suspect no ang ginasaligan gid sang pila ka mga drug personalities kitungod sa perte kadako sang balor sang iligal nga droga kag ang kabugaton sini no 1 ka kilo sobra 1 ka kilo no kag 10 ka gramos Bombo Dennis ang nakuha sa iya, although nga ginakabig siya nga newly identified person when it comes sa pag engage no o kung sa pagatubang sining illegal drug trading Bombo Dennis. Sa dako na sini, no? Mga kabilang Bombo Gracelyn yung nakuha siya, no? 1 kilo and 10 grams, no? Ang narecover sa iya, no? Ambot ka ni mga sources nila na kung madumduba mo Bombo Gracelyn, no? Sa malagligan sa report mo natin diri sa Bombo Radio Bacolod, no? Kadalag ko sa mga latest nga mga apprehension sa ato sa kadag ko nga mga volume sa kwan
sa droga, no? Magluwas ni kagabi ti sa Kinas si Kagaon sa police station number 8, no? Operation na do mga pilaman to, lapit man to 700,000 nga worth sa nga shabu na recover. Yes, masubra man sa 700,000 pesos Bomodenis ang recover no kagabi sa Pukon sa Tagahon sa drug bypass operation sa police station 8 no kag HBI man no high value individual man ang nadakpan. So kadako gani no Bomodenis so aton nga naobserbaran nga kada operation sa aton sining mga kapulisan especially ang Bacolod City Drug Enforcement Unit no kon police station 8 o iban pada just like abi man sa police station 5 no sa Barangay Takulin 2 million man to so kadako mo Dennis grabe gid siguro ang pagmonitor sa aton mga kapulisan kag with the help man no and cooperation sa aton nga mga pumuluyo diri sa syudad sa Bacolod kay kung aton nga maobserbaran man mo Dennis sa mga tawo sa subong tido wala naman gakahadlok sa paghatag sa information sa aton sini nga mga kapulisan para nga madula man no ang tunok ang sakit sa ilang lugar just like abi ning Barangay Panago, Barangay Singkang Airport, Barangay Takuling Mamudani. Ining nakuha sa suspect nga shabu nakita naton bumugis na naputos na siya dalagko nga mga pinutos no. Kung kutin go ready for distribution na negoro mo kay tinaputos-putos na kung madumdumanti kung mga isa ka kilo pas na recover to sa Breadco-Port 3 kilo to. Kada isa kilo doon na-impake pa tayo, naputos pa tayo sa tibag plastic. Ini doon naputos sa guguraper. But siguro for distribution na kundi naman idagdag ng dalagong putos sa mga lugar diri sa Bacolod or probably basta sa Bacolod, Bumbo Gracelyn. Yes, in fact, ginabang mo Dennis, makita no, sa mga litrato nga aton man nakuha sa ila sining nga drug bypass operation ang mga pinutos amo na ang nat-side na pala ready na siguro kang distribute no kay amo ning ubragid mo ni Napoleon Sigasa alias Soto o Dennis no nga nagapang distribute ni siya no kag ang iban sa diri matuha or makita ta nga naputos man sa mga medium heat shield, no? Kung gamay aton sining malakpan o kung mapatigan natin drug bypass, ara sa elongated nga heat shield, ara man nga dako-dako, no? Pag sa sining nga suspetsado, kadako gid sang remalaso when it comes pala sa ila man sining grupo nga nagabaligya, no? Nagapatigayon sang padamo o kung ano pagid pag-level up no sang ining negosyo sa illegal nga droga. As we notice, Bumbo Gracelyn, no, ang mga dalagko nga mapresensidad sang una, makilala nga individual sa Bacolod nga nagalupok ang alan sa illegal nga droga. Iban to nagladakpan na, iban naglapreso, iban nagluntay na tong tuhod. No? Yes. Subong ang mga nagladakpan, ang mga new player naman siguro, kay do bag-o na kayo nagluwa ang alan sila, iban newly identified pro kadalagko sa nga ma-recover nga volume ya sa nga siya. So, gapakita lang ngayon yung mga new player naman no, sa industriya iya sa illegal nga droga diri sa Bacolod, Bumbo Gracelyn. Sakto gina, no? Obserbaran taman na nga may gakadakpan kay Bobo Dennis nga newly identified o new player. Instead nga dapat ang malakpan ang daan naging pa lang kilala naging ng mga drug personality. So, ilang manigani siguro na strategy no gamiton ng mga bag-o para ma-preserve no ang ara gid sa babaw no o kon ang mga mataas-taas na posisyon o nabahin sa sining pagpalakat no sang makamamatay man no nga illegal nga droga. Okay, kung nang legal may kadakpan ti base posible kadakpan ni may gabulos naman no may isa ka distributor madakpan no mabuslan man siya sa individual as distributor man kablo ko ti dasi kwarta di no dagko kwarta di mo sa isa ka kilo yan mapaurot mo din distribuer ni pila yan ang maginansya mo sa dre Bumbo Gracelyn. Yes, correct gid no ang kapital mo din pulpa plus pulaw Bobo Dennis kung magpulaw ka mga ang tulog mo be mga ano lang sa kauras, 2 kauras basta bawi na yan Bobo Dennis makabaligya kakay kadasin sang kwarta dire no kakadamo sang mga nagasuyop no nga mga utod sa gihapon pagka makaluluoy lang Bobo Dennis pati tigado ta mga utod nag-engage na ibisan
elongated sa silang tao ang pinakabarato basta makasuyop, no? Maka-maintain na rin sa aton din nga activities man, no? Nga kakapoy man, katigado. So, muna mo Dennis, ang masubo-subo diri sa aton sa pungsod Pilipinas. Kay kung poser ka, dako man na posibilidad nga user ka man ay Bumbo Grislin. Yes, dako gid Dennis posibilidad kay ang imo nga produkto, you have to test man first gid ikaw gid dapat maga-test na kung mayo man o kung hindi, no? Tangkilikon nun bala kung Tagalog pa. O kung hindi, niyara man gani best Dennis nga sila-sila lalangda, sila-sila pang gainaway, no? Sila-sila pang kapatsanay, no? Nga marimalaso ang negosyo sang isa, katungod ang isa ara na may kompetensyahan na man nga ginatawag. Kag as you mentioned, Bumbo Grislin, sa remote obraderi kaya kolba ag pulaw. Sa pulaw yaw ni punaw kay ti magkasuyop na sila iya sang Shabuya, 24 oras, alive ni Bumbo Grislin mo. Amugid, no? Sobra pa sa, sa mga naka-vitamins, gid nga plus supplements sa Bumbo Dennis, siguro, mas mayo gid ang pagsuyop sang shabu. Kung mayo pagid ang kalidad, gabiti ang igos ni mo, galagtik ko nung igos ni kung daw mayo, good quality ang matira nila nga shabu, pamangkot tira sa malawig ng away sang droga, sa malawig na dinakpanay, kadamo na sa mga nagkalakopiskar, kadalagko na sa mga bulyom sa shabu nga nagka-alaprehender, nga daw hindi mauro tao, Bumbo Grislin. Amugid gani ang pamangkot mo Dennis nga hindi maurot-urot, no? Kay tungod nga ato mga kapulisan wala manuntat nga nagalao sini sa ila, wala manuntat nga nagapulaw manupod sa ila mo Dennis. Ma-frustrate ka pa bala kay tungod nga nagpulaw ka, wala ka natulog, wala di ako nadakpan, no? Ang iban pagilawres, worst thing is nagasipa na lang lata, no? Kay wala din makaya, hindi makaya ang igo sang nasuyok illegal nga droga. Ate, sipa lata, paniro bulan hindi nga paniro poste daw. Oo. Tapos gulpi lang, mapalapit sino, mga piso. Mga piso, may piso da sir. Bakal ko lang bakal ko lang pagkaon. Magaling kiti ko sa may mga sirkumstansya, o ti kalabanan gidya, basta doga, bisyo no? Napanabla, nalulong na blao, nadalma na, hindi nakagwa, no? Kaya ti silta na-addict na sila, no? Kaya pagkita na lawas nila sa iligang nga droga, muna kung magtahaw ng drogas lawas nila, ti mangita naman na, no? So suyupon, ti kung kwarta, way ka ilugbakal, imuon mo, mangawat kay, ma-hold up, may mo krimen. Number 1, gid una mga biktima honday, mo pamilya, mangawat nila sa imo sinisunod sa puluyan, para makamani lang, kung wala kakwaon sa balay mo, nga mga to, mga awat at tupad balay, kung wala na gito, nga ti mo hold up tabi, para makamani lang, ti galing ko nung nadakpan, ti mo na madakpan ka gani, ti lupot ka man sa presyon, gali iban, duway makadudlaan, mapreso tag pinaktuig, madakpan, or madakpan nga baligya, madakpan nga nagagamit, pagkagwa, parik yapon sa negosyo, Bumbo Grislin. Ang binila mo Dennis, makagilan siya sila, no? Kay makita nila ang kwarta. Matula nila makita, no? Abot, kapabulag-bulag, uro mga utod sa nga naga-engage, no? Sa muni klaseng butang, sa matutuod, gid nga pakatuan, kung magamit ka sang illegal drugs. So, iba mo Dennis, una best, ang mapektuhan sa'yo kung nagagamit ka man gid, imo nga lawas, no? Kaduwa, imo nga mental health na dati, pamilya mo, tapos iban pagid nga mga katauhan. So, kadako gid sang porsyento pagid mo Dennis, ng illegal drugs, isa ka factor nga kadamo ang krimen sa atong pungsod. Kag ang madamo nga krimen naga-resulta man sa pagkahinay sa atong sininga ekonomiya, mo Dennis. So, Papa Dennis, pamatian tang pahayag, no, ni Police Lieutenant Joven Mugato, ang head ng CDE. Subong ara sa kustudiya sa Police Station 3 kag ginapreparahan naton ang ikapasaka nga kaso kontra sa iya, no, violation sang section 5 kag 11 sang RA 5.
Ang matanong ay Hanser ma-file ang kaso. Muli karon sa hapon, ma'am, file na natin yun. Oo, hindi na siya magbasan. Depende karon, ma'am, kung ano, ay ginawalat pa natin subong ang result ng examination ng drugs crime lab. Oo. Kung aram ng result, ma'am, karon sa hapon, file na natin. Sir, ang iya, sini nga familiar, agyan sa Fortune Town, no? Siguro tayo ang address sa sini, sa Fortune Town, Estepania. Ang saan nga tinira niya to sa Verago? Mga kilala niya naman, hindi naman relatives, pero kilala niya, hindi naman mabalaan kung nag-abort na. May mga follow-up investigation naman, may mga follow-up operation pa man kita kasi kung ma-identify natin. Yung mga squad natin ng iyan niya mga loading source, kung sino ang nag-deliver, nag-deliver oras niya. Oo. Kaya nyo, identify na sa Yes, ma'am. damo pa niya ilalagson kay tungod nga kagamay mo lang tan siya pero dako nakuha. Yes, ma'am. Okay, sa pagtanaw natin, masaligan niya siya. Masaligan na sang flyer o kung sang niya. Mamadenis, ining si alias Toto, ikabaligyan na siya sang prutas, no? Prutas versus drugs. Unta, prutas na lang siguro, no? Kaya healthy pa. Fronte lang niya, front lang yung maligas yung prutas, no? Bombo Grisen, gali sa likod sini, kadag ko sa nga bulyom niya sa nga sabong nga iya ginapang distribuar. Sakto, git pa sa uli, bala ba mo Dennis, wala tamang ginapangayo, no? Magka-flavor ang mga sabong nga ini. May arabi orange, arabi apple. So, gid, no? Very alarming diri sa aton sa syudad. Pero mayo man, so atong mga kapulisan ang nagaingogid mga pamaagi kag bag-o ng mga pamaagi ba mo Dennis nga malakpan ini sila tanan. Di rin galalin ko rin supply sa droga, di nga nagkalabot rin sa Bacolod, amo nagkadlag ko, Bombo Grislin. Oo, kita ba mo Dennis? Nagpakikangot kita sa mga kapulisan dito sa San Carlos City. Kung sa tiin, no, ang mga information na nakuha sang mga kapulisan dito sa Bacolod, ang ginatgikanan sang illegal nga droga dito kuno sa syudad sang San Carlos. No, amo nang mga nakuha nila sa mga suspetsado nga ila nga ginadakop na, no, kag amo ning pinakalites ang 6.8 million ang hambal mo Dennis halin sa San Carlos City. But contrary ina, no, nga contradict ina mo Dennis sa payag sang Deputy Chief of Police sang San Carlos City nga si Police Lieutenant Ruby Aurita nga according sa iya mo Dennis ang droga, no, nga ginahambal nila alin sa San Carlos dito sa Bacolod City. Hindi na ako matuod sa Bacolod City na ako namamalanis halin. Kay sa mga nadakpan nila, yung mga persona, no, nga nagabaligya man dito, ang ginahambal, almost gani mo Dennis, nga nagahambal halin sa Bacolod City, ang droga, no, hindi sa San Carlos City. Ano pag matuod diri? So, ang may mga proof sila mo Dennis, no, according kay Police Lieutenant Aurita, nga ang mga supply nagagikan ikuno sa syudad sang Bacolod. So bali siguro Bombo Dennis, no, ang strategy man sa mga drug personalities do ginapalingi man ang ulo sa aton sining mga kapulisan, no? Kaya kung diri sa Bacolod, mambal San Carlos City halin. Kung dito sa San Carlos City, Bacolod halin. Mambal sa Bacolod halin. Hindi pala halin. Hindi gibalin pamangkot dira, sa Bacolod, kursa San Carlos or base bala transshipment point lang ang San Carlos padulong diri sa syudad sa Bacolod, Bombo Grislin, diyan? May possibility man, Bombo Dennis, but sa mga kapulisan taya, ang mga informations na ilang nga ginadisclose sa aton, halin man na sa mga informations sa mga nagkaladakpan nila, no? Yes. Or naman, base bala tod, no, mas ni ate niulat-ulatan ang aton shipment diri sa Bacolod kay mahalin to San Carlos ulat-ulatan makadto sa Bacolod. No, tisiniyate amo naguro nga kung mga baton sa dising kargamento epektos siling sila San Carlos alin. Ti ang mga taga San Carlos kumo dako di posible ang volume sa sabong nga sulod sa Bacolod nga makadto sa Bacolod okay bligya San Carlos. Di madakpa naman to San Carlos
Ay tudlo dito na mo nakuha sa Bacolod. Bubugres rin day yan mo na nga plastada sistema ha. Nakukit mo Dennis, no, ang possibility nga amo na siguro ang aton sining mga suspetsado nagabasugid na gitang natuon mo Dennis, pero wala man sila kabalo kung diin gid balahalin, no, kay ang mga nagkaladakpan, mga hindi pa man niya mataas sa askin mo, so makabig na sila ng high value individual kung dako gid ang nakuha sa ila. So may ari pag ini mga tao Dennis, no, nga nagahikotar sini, no, kapalugid kung diin halin ang supply on ang source. Kung maduduman mo bala tong last, hindi ko magsala, daw, itong nadakpan bala nga 3 kilos nga shabu bala sa Bridco Port, itong duwa ka mga Muslim, nga sakay sa Ruro, karga nila. Actually, ito halin sa Metro Manila, nga gindalan na via Ruro, pasulod sa mga Bridco Port, sunod sa Bacolod. Tiyan mo na guro wala basig ang halin bala kung masiling may shipment ako din mahalin sa Gua sa Negros, masulod via San Carlos, no? Kag tapos from San Carlos dalon sa Bacolod. Di ko madakpan gani San Carlos na alin ko madakpan naman to baligya San Carlos nga ang stock yung Gua sa Bacolod. Yung Bacolod naman alin daw mo na blang estima kay ini sila ginagmay lang individual mo. Yes. Proto yung tatlo ang duwang nadakpan sa Bridco Port nga nakuha sing 3 ka kilo sang shabu ato ya masiling gito ya nga ang supply haling gito ya sa Luzon kay dito sila yarin sa Luzon mo. Pakadto diri sa may Negros Oriental kiti sila gito ya nagkuha sang stock halin mismo puno, no? Pakadto diri. So ini magladakpan nga ginagmay, masintaw mo na kiti pag abot sa Bacolod diri i-distribute na mo. Kung dagko didako nga distributor o mayor na sa Bacolod, abot sa dako nga volume i-distribute na dayon nila diri sa Bacolod kag sa iban nga bahin sang probinsya naton. Damo nang sistema sang trading bala, nga sa mayor ginabag. Pos bala sang simple nga example mo Grisil, no? Pos bala sang bagsakan naton. Kundi tanan nga mga utan nga nagahalin sa iban nga bahin sang Negros or sa Canlaon, no? Dra ginabagsak sa Libertad. Pag abot sa Libertad, may mangumpra na da. Kundi imas lang abahin niya sang Banwa, sang Negros Oriental, mangumpra na sa Libertad, kag balik nila dito sa ila sini nga kwan, Banwa or din nga lugar barangay dira, dito naman nila pang baligya. Damo na bla ang sistema, bombo Grizzly mas kung madakpan siya sa Bacolod di mo na dito sa Canlaon halin. Kung madakpan naman sa Canlaon o dito sa San Carlos, dito ko nagkuha sa Bacolod, tapos na malati yung Bacolod, di mo ko ibutan ng kumumpra, dito sa Libertad, dito sa Bacolod, waktali, ina nga supply, halin to sa Piakman nga lugar, daw mo na blabong Bugrislin? Yes, ama mo po Dennis, no, ang palakat nila. Trading mo, no? Kung mga bataga nga trading, negosyo, Bobo Dennis, kung nangi mo lang yung sa standard ng abi, dasig ka mabalaan, itigaw ka, hindi ka makakuha sa dako-dako, maano ka pa, no? Marimalaso ka pa, madakpan ka pa. So, Ari, Bobo Dennis, no, ang topiko ta subong ang source gid man kundiin. May ara man gid mo Dennis sa ibang nga bahin naman ko tabi third party, no, sa halimbawa sa Silay City. Kada drug bypass operation aton ginakuha information according sa mga nagkaladakpan mo Dennis, ang ila sining nga supply halin ko no sa Bacolod City, no? Di amo na mo Dennis, ni mo paktan kung diin gid bala, no, ang una-una ni ang puno gid sini, no, kay mayara naman niya sa iban Mambal San Carlos, no, tiduwagin na sila sa mga lugar ang ginahambal nga ginakuhaan sang illegal nga droga sa Subong. So ari pa mo Dennis, pamatian ta ang pahayag ni Pulis Tanan Ruby Aurita. As per validation naton diri, no, sa aton nga mga operatives pinagtan sa aton nga drug menace diri sa syudad sa San Carlos,
manageable naman, and although nga ara damo kita sa mga personalities nga ara sa aton listahan nga gina-continue gyapon nila monitor, but sa nahambal ko na padayon gyapon ang aton nga mga nagakalain-lain nga operation sa nagakalain-lain nga area diri, kay gusto gid naton nga as much as possible matapna naton ang mga illegal nga aktibidades nila, ilabi na gid ining illegal nga droga. And as to the naman sources, based man sa aton nga pagpalamangkutanon sa aton nga DEU diri sa aton nga police station, as per monitoring nila and as per arrest sa mga individual diri sa aton sa San Carlos, may mga information nga nakuha sila nga ang ila source is from Bacolod City. So I think hindi na siya matuod or basin allegations lang na siya sa mga drug personalities nga makuha dira sa syudad sa Bacolod nga ang source nila is from San Carlos. Where in fact, based sa ilang monitoring diri kag sa mga nadakpan man nga mga individual diri sa aton sa syudad sa San Carlos, almost sila tanan nagahambal nga ang ila source is from Bacolod City. Hindi ka ni ma'am. Yes. So, nila ato sa ulo. Basi kung kisa ma'am, inang mga drug personalities nga makuha dira sa syudad sang Bacolod nga naghambal nga ang ila source is diri sa syudad sa San Carlos, basi ginapatalang lang nila or gusto lang nila nga ma-divert ang ano gid ang paminsaron sang aton mga operatiba or sa iban nga tawo. But the real scenario is, or ang matuod gid nga source is Bacolod City. So may mga may mga pamatuod na kamuna. Yes, ma'am. Based na siya sa mga information nga nakuha sang aton nga mga police personnel sa aton nga operatiba sa tanan nga mga nadakpan naton diri nga mga ara sa aton listahan. Subong ma'am, ang status niya sa San Carlos City when it comes sa sang drugs, dutay na lang gid o kung nagluya, na gid ma'am? Bangod sa sunod-sunod nga police operations naton sa nagakalain-lain nga area, medyo nagahina ang ilang pag-supply sa subong kay bangod gani nga ginabantayan kag padayon sila nga ginamonitor pero hindi ni siya hindi man ni rason para sa amon nga mga kapulisan nga maguntat na or magluya sa aton nga campaign against illegal drugs. So far ma'am, mahambal ko lang siguro sa subong, padayon kami Japon nga nagapasalamat sa mga citizen naton mga netizens naton nga nagahatag information through sa aton nga Facebook page and other hotline numbers nga hatag namon sa sa kada barangay kay bangod sa ila man nga padayon nga paghatag impormasyon, nagapadayon man ang aton nga mga operasyon ilabi na gid sa sining illegal nga droga nga hindi pa gid naton mauntat-untat diri sa syudad San Carlos, but bisan paano nagahagan-hagan naman. So madamo nga salamat gid. Mamo Dennis, mayo pa ni gani ang COVID-19 kay ma-detect mo bala kung din halin. Kaya riya ang droga tiga tudloan ay pasiguro ni mga suspetsado kung siguro strategy naman para maglingin pagid ang ulo sa aton mga otoridad. Correct, Pwede man nga wala sila gasugid matuod, or strategy na madakpan ka mo ganay dito, tulo nyo Bacolod, madakpan ka mas tulo nyo dito piyak nga lugar o di nga lugar ang source niyo, or basis niya dati mabalang tudlo anay, Pero importante, Bumbo Gracelyn, sige-sige ang pagpanakop sa ato sining mga otoridad, Bumbo Gracelyn. Kagati sa mga ara pa, nga nagapadayon sa pagbaligya, sa pag-engage, ilisip po na lang ang mga inadlaw nyo. Kay, syempre,
sa aton diri nga mga kapulisan sa Bacolod City kasi Negros Occidental, Bombo Dennis, kita daan nagapanguna nga may madamo, no? Pinakamadamo nga mga nagkalatakpan na bahin sa illegal nga droga. So kay madasig man, no, ang pag-responde sa atong mga kapulisan kag ang pagsuporta man sa atong sini nga LGU. So kabay pa nga sa sini, no, mga bag-o nga administrasyon, especially sa sa Bacolod, matap na ini kag ma-zero o zero record Komodanis. Komodanis, amo na mga balita nga nagikan sa patrol para sa pagpangalagad sa bombohanay sa Udto. Ini si Bombo Grace in Lobato nag-report para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Salamat kay Bombo Gracelyn Lobaton. Digibla nagalin ang pagkamatuod ang source ng droga diri sa Bacolod kay Negros Occidental halin sa guasang probinsya. Ako ay matadi factory mo, wala man ka diri sing dako nga budiga, ti halin niya sa guasang probinsya kag ginapasulod na diri sa atong probinsya, no? Agi sa pila naton ka mga ginatumod nila nga mga transshipment puente. Kung sa San Carlos da may mga puerto da. Diri sa Bacolod may puerto magkita diri. May pantalan magkita diri. Nga posible diri man base ga agi, paagi pasulod diri sa syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Posible dito man sa syudad sa San Carlos, nga may puerto man at to, or base ali mo na sa Oriental, no? Negros Oriental may mga puerto, mas especially sa Dumaguete, doon man sa una, may mga taga Negros nga nagladakpan dito sa puerto sa Dumaguete, dala ang illegal nga droga. Halin sa Cebu, magkaiba may puerto man na. May halin sa Cebu nga barko pagkadto sa Dumaguete. May halin dito sa part sang Metro Manila, part sang Mindanao. Ang nagasulod dira sa may Negros Oriental. Tiwa ka malabas dito man to Oriental, kadal ulan diri pasulod, Pagi Bayland, pasulod diri sa probinsya iya sa Negros Occidental. Mga kebenan, importante lang sige-sige ang pagpanakop, sige-sige ang pag-aprender sa mga illegal nga droga. Sa mga ginahimo ang drug clearing operation sa atong sining gobyerno, especially sa atong PDEA, DILG, kay iban pa concerned government agency, Tedros Negros, damo ang pila, may 300 sobra na kay mga barangay nga na drug cleared, sa dalam sa drug clearing program sa atong PDEA. Sa Bacolod, gani, sa 61 ka barangay daw, pila pa lang ka barangay ang cleared, 13. Sa 13, siniklaban ng paggagmay nga barangay, numbered barangay, nga gagmay man lang ang tawo, gagmay lang ang populasyon, pwede nindalag ko nga mga barangay, mga name barangay sa Bacolod, nga taga pila ka mil, di mil ang populasyon, dawla pa gani ni ma-cleared sa pila nagkatuig nga programa sa drug clearing operation sa aton sining PDEA. Gamay pagyapon nga porsyento sa Bacolod, barangay sa Bacolod, ang natagayon nga ma-drug cleared mga kabanan. Si mana problema gyapon, matapos ng term ni Presidente Duterte, dawagin mapapas, pero at least nabuhinan, in fairness, nabuhinan mga kabanan. Why 100% nga nadula, why 100% nga na eliminar, at least na hagan-hagan, na amat-amat pagamay ang kadamuon sa mga nagladakpan sa una daw gabakal ka lang dulcis tiyanggi ang magbakal ka sa siya mo, lantaran pa gani, ang dagdaganay kung daw anay sige sa dalan, pratikamente sa mga barangay nga kilala, lantaray mo gaduhulay sige sa dalan, mga kabanan, daw bakal ko yung dulce sa gada nga bakla ko dulce biyo, ribayad ko kada dulce ko muna yung sa una, doon naman yung barangay dos gani sa una gin-sealed off na, ginsirain na, magsulod ka na bukoto ka di ka makadto kung may ka parente dra, di ka pa sudlon, kung may kakilala ka dis oras hindi ka na kasulod, naging sealed off na sa una, sa managligad nga mga chief of police ang barangay dos, kaya mo nang kilala mo. Kaya siya mo doon naglapta. Kadalag ko sa mga nagladakpan, lately lang, dito sa area sa barangay Singkang Airport.
madalagko mansilingan, no? May madalagko mga bulyom sang shabu. So yun tayong tanan, no? Kung ano mangin kainatnan, sining away na to sa droga, sa masunod naman niya nga administrasyon. 15 minutos na nakalikan stock na nga launa sa hapon. Pagbalik siya para tutunan, doon nga pagkinimabalita, kwento report, ibumbuan si Surilla, ining pag-designar no, si Attorney Chu bilang Secretary to the Mayor, no, na incoming Bacolod City Mayor Albi Benitez. Kag iban pagkait nga mga balita, no? Kita kon malabot kidang niya akron ni Mayor Tongson no si Mamaylan, no, kay nakakomit sa kanya dito pa daw pa-contact iya si dede nga ginto ginan sa ato, no, ang reaksyon niya sining pag daog sa taga Himamaylan bilang Miss World Philippines 2022 nga si Gwen Dolin Fornel, daw foreigner ding iya sining amay, mga kaibigan, no? So naging koronahan kagabi bilang Miss World Philippines. So sa mga tiglawas ang sang Pilipinas sa Miss World, mga kaibigan. Nga tanan na, itong panabalikan, makalikan lamang pinaka-importante nga mga pahanumdom. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatulaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghinanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin. Para sa pagpalagay siya patutunan, buong buwan na isang to, 20 o 18 minutos na nakalikan stock na launa sa hapon. This time, kwanta report ni Bumbo Ansi Dul Surilla, no, ining ining natalana, no, nga pagpungko na sa bag-ong administrasyon, no, si dalom ni Mayor-elect Albi Benitez diri sa Masurat sa Bacolod. No, may gindesignar bilang Secretary to the Mayor, kahit ibalanta naman may mga ginadihon karon nga mga pagsinapol, no? Regarding sining transition in between sa outgoing administration ni Mayor Emilio Benguardia kag sa incoming administration ni Mayor-elect Albi Benitez, no? Kaya normal man may mga transition team na negosyar, no, para pagpungko iya sa a new set of public officials, no, hitso na bala, no? Why nagka-cremotsing ang record, why na pinamukot, taray po ko na, no, hindi na nagkanto ang muni, paano nagamuni, no? So before, kahit ini for the safety, ba na asing masunod ng administrasyon,
nga mas niti pupugko namon mula ning kabansang kahasang banwa na abta namon pagpungko namon amon yung mga propiedad yang nalista nga nabato namon nakita namon aktual amon lang ni senaryo sa atong syudad amon ni plastada sa atong syudad banwa sa pagpungko namon tini mga transition sa naton normal ini ginahimo kag sinato ti ini mga mga transition negotiation normal ini kasi nato ti gusto mo niya sa mas administrasyon nga safety man sila safe man sila kaya basi sa dire basi sila pangitaan wala man ta may ginatumod pero sinita bati basi mga boten chimpo nga mangkot pumuloy ti kamusta ang kaban sa banwata kamusta ang kaban sa syudad ta kamusta ang kaban sa probinsya ta pagpungko nyo ti basi blaway sabat ang bagong administrasyon so sa subong signaton ti sa mga iban nga banwa kag syudad nila sa Bacolod kay tiba naman sa iban nga mga banwa naton sa Negros Oriental may mga nagdalaog giman yang mga bag-o mo ang iban ti nagkalapyerde may mga bag-o nga na eleher nga local chief executive mga mayors naton natural na may mga transition team transition negotiation nga ginapatigayon so dire sunod sa Bacolod sing naton si Anthony Carol Chu pro kwan siya lalaki ni siya amo si karon na designated secretary to mayor ti posible siguro nagapanguna ni sang kwan sang transition negotiation o transition meeting mga kaabinan si Bumbuan may ara siya sang kwan sinaton pagpakiangot no sa ito ni Carol Chu as designated secretary to the mayor ni incoming mayor Albi Benitez sa syudad iya sa Bacolod. Kay pila na lang kadlaw na bilin pizza ta subong pizza 6 24 days more to go para sa bag-o nga administrasyon 24 days to go para iya sa mga nagkalaperde ng mga public officials naton. Kaya na pagpungko sa new sets of public official, itso na bla, why na chichi buritse para tuloy-tuloy man ang paghimanwa sang bag-o iyang administrasyon. So, sa pekla niya, balita, report ni Bombo Ann Sidul Surilla, gikan sa New Government Center. Bombo Ann, may hapon, kamin! Bombo Dennis, amat-amat na nga ginahingadlan ni Bacolod City Mayor-elect Albi Benitez ang mangin magabugos ang iya sining team abi sa pagpungko niya sa mga posisyon nga dapat niya i-fill-inan sa pagpungko niya bilang alkalde sa siyudad sa Bacolod by noontime of June 30. Kay naibaluan naton nga sa konfirmasyon sa aton sa Bombo Radyo ni Attorney Bong Dilag, ang spokesperson sa mayor-elect nga sanday Attorney Carol Joseph Chu ang kag-attorney Pacifico Maghari III ang magapungko una si Attorney Chu bilang secretary to the mayor kag si Attorney Maghari bilang city administrator. Mga key positions man dira Bombo Dennis So na labot naton si Attorney Chu hambal niya sila gid man ina ang nagabugo sa transition team nga officially nga ginapangunahan ni Bacolod City Lone District Congressman Greg Gasataya. So suno sa iya Bombo Dennis nga ang iya sining appointment ginapasalamatan niya man ang pagsalig sa iya ni Mayor-elect Albi Benitez kagambal niya hindi naman bag-o sa iya Bombo Dennis kay during that time dumduman mo sang nag-acting mayor si Congressman Greg Gasataya to vice mayor to si Kong Greg di bala nag-acting mayor siya Bombo Dennis ang time to bala ni former mayor Monico Pontevella nga may suspension acting mayor to siya so si Attorney Chu nagtrabaho sa kay Congressman Greg bilang executive assistant during that time. And prior sina, sang hindi pa man siya abogado, guys, eskwela pa lang siya, nangin kabahin man siya sang team dira ni Congressman Greg Gasataya abi Bombo Dennis sa pagka vice mayor. So amo na ang iyang
muna sa government, no, ang iya nga mga experiences, and then practicing sa private practice siya up to now di mga 14 years na inatanan, Bombo Dennis, no. Sa dugang naton nga interview pamatihan naton si Attorney Carol Joseph Chu, ang appointed sa karon nga secretary to the mayor ni Mayor-elect Albi Benitez. So officially, attorney, since ano ka mo in part sa transition team? I think last week, May 31, no, May 31. Or a day prior to that, Yes. we have agreed, no, na to be part of the transition team. Okay. And we send our first letter as a transition sa DILG. Yeah. Na nag-request kami for a meeting with the transition team also of the outgoing administration. Okay. As far as the transition team is concerned, we are hoping and expecting na ito na ang mga documents that needs to be turned over to us pursuant sa circular from DILG. Yeah. When will be your scheduled first meeting with the outgoing transition team? Yung initial schedule, I think, June 22. All right, June 22. That's the initial, according to the DILG, attorney. From the DILG. Yeah. So, ginakulat pa naman. Kaya ito we are planning to appeal pa tayo na kung nahimo, no, kung pwede man yung earlier sa. Yeah. Eh, kasi man, kulabos lang chimpo sa magamonado. Na earlier. Pero yeah. We are still waiting pa kung ano ang ma-agreean. Attorney, ikaw ang ginambagan ni Mayor Albi na announce niya na ikaw ang secretary to the mayor and si Attorney Pacifico Maghari ang city ad. Yes, bubuan. No? Yeah. I welcome the challenge man na hatag, no? Kaya na-presentar sa opisina na naging designate sa ako ni Mayor Albi. I'm hoping I will be able to help him in bringing meaningful change, no, for a better Bacolod, no. So, kabay pa na mabuligan tigil si Mayor Albi. Yes. Imo background gani attorney. I remember you de bala sa kay Congreg before sa iya nga ano gani attorney? Local legislative staff, no, employee. Congressman Greg, that was before becoming a lawyer. I worked with him. Then, tapos pag pasar ko sa bar, naging full-time akong practicing lawyer, no, sa private sector. Kaya. All right. So wala hindi ka na to dayon connected sa sa government. Connected po kay Kong, no, being a consultant. All right. Pero sa private practice dito. Susubong niya. Susubong niya as a lawyer ni gidya imuni nga first muni nga job ni nga secretary to the mayor abe. Sa government Yeah. Kay although pag-acting mayor ni Congressman Greg Dumduman ito sa vice Yes. president, man ko to siya. Correct. Lawyer. The executive assistant. Lawyer na ko to. Yeah, your lawyer ka na to during that time. And attorney, pila ka na ka years ga practice? Since 2008. So that's 14 years. So, how would you, paano mo ni ginaanong job nga ni as bilang secretary to the mayor? Anong mga pananawan mo sa ning imo trabaho? Well, I'm hoping for the best, no? Ang kagtuan ang atmosphere sa government center. Ang mga miguta naman datanan, mga labanda, mga department heads, no? Familiar naman tada sila, no? Having been able to work with them. So, mga mayo na nanda sila. So, hindi mabudlay, no? Madasig lang ni tanan. Mapadayon ta ko na ang programa ni Mayor Albi niya gusto sa Bacolod nun, ma-implementar ta. Kag matigayon ta. Alright. So, attorney, kung ikaw secretary to the mayor, do basically, ano gid nang imo nga role? Do ano na ang trabaho sina? Well, coordination. Mainly, coordination sa mga department heads, pagpapara sa mga executive orders, ang gusto ng mayor, ang mga memorandums,
ang sa mga policy man, may mga policy na nadada sa mayor's office, policy guidance dila magdada. Bombo Dennis, nabatian na si Attorney Joseph Chu. And again, Bombo Dennis, magluwas ni sa iyang appointment bilang Secretary to the Mayor, si Attorney Pacifico Boyet Maghari III, Certified Public Accountant, Bombo Dennis kag ti abogado, no? Siya ni ang newly appointed man, magapungko man bilang City Administrator sa siyudad sa Bacolod. Prior sinis ang iyang appointment, ano ni siya, Executive Assistant for Finance of the Mayor of the City of Talisay since 2016. No? Tapos, concurrent head man siya sa Talisay City Housing Authority since 2019. No? Naggraduar ini si Attorney Pacifico Maghari sa Bachelor of Laws in 1999 sa University of St. Lasal, Bacolod. Kag right there and then sa March 2000 napasar niya ang bar exams, no? Syempre graduated cum laude sa Bachelor of Science in Accountancy sa USLS. And napasar niya ang Philippine Certified Public Accountant licensure exams in October sa 1994, kag rank 13th place overall nationwide. Hindi man basta-basta, ano? Pero naggraduar gid siya sa USLS sa Bacolod, Bombo Dennis, no? And yes, no? Amo na may law office siya abi. No, so amo nang background ni Attorney Maghari man nga city administrator. Kabalo ka naman Bombo Dennis kung city administrator. Amo na blang ginatawag nila nga little mayor. Kay ikaw ya ang administrador no sa nga syudad sa Bacolod. So amo ning mga na public amo ni ang mga na ano pa man na publicly na hambal ni Mayor elect Albi Benitez nga iya nga mga sa mga key positions nga mga ginpang appoint niya abi ining duha nga ini Bombo Dennis magluwas sa transition team nga ginapangunahan abi ni Bacolod City Lone District Congressman Greg Gasataya. So Bombo Dennis, yes, amo ning update trip. Amo ning Go ahead. Bombo Dennis, so again, amo ning update report nato ni Madulong para sa pagpangalagad sa Bombo hanay sa udto. Ini si Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo. Daming salamat, Bomboan, Sindol Sorilian, no? Si Atty. Maghari, City Administrator, kag si Atty. Choti, maging Secretary to the Mayor. No? Sino yan ang ipamutang naman nga maging Executive Assistants, mga EA, sa pilat ka mga cluster diri sa sulod sa Bacolod, si dalom sa administrasyon ni Mayor-elect Albi Benitez. Ano mo na balantayan ta kung sino mo mga personalidad nga magapungko as mga executive assistants EA kay tibalan naman sa mga amaw ning plastada may mga ara ginapang designar ang mayor nga magahandle sa pila iya ka mga cluster like sa sports sa nga mga programa sa gobyerno ang paghiman mo sa bahay naman bising sa cluster sa aton sa market may ara naman ipang point kay tiinis na mga co-terminos lang nimo pag panaog ni outgoing mayor Bing Nordia ini mga iya ti upod siya panaog kay mga co-terminos lang ni appointed lang ni mayor sang pungko naman sa naligan ng pagdaog niya. Amo ning mga co-terminos, no? So pag exit ni Mayor Bing, upod ni exit ay mga co-terminos nga mga gin-assign nga mga executive assistants. So pagpungko naman ni Mayor Albi Benitez, of course, ma-create naman na saya, mabutang naman sila kung sino iya pang plaster nga mga executive assistants. Nga mga co-terminos man siya samtang ara sa pwesto ti magapabilin ina nga mga executive assistants yan unless kung isla niya ti mo na balantayan kung sino naman dala pamutang sino mahid sa cluster sa market, sino mahid sa cluster sa
security. Like sa puso, kunti si Anay Colonel Bacolod City BCPO head, retired Colonel Guara, amo nagpungko sa cluster of security na head sang puso. Taga damo da pila ka mga cluster na dira nga pagapamunuan man sang iga-assign nga mangin executive assistance na. Tara, duwa pa man lang, napabantayan ta na. Magpungko no siya siguro sa formally gid July 1. July 1 is Friday. Kay June 30 is Huwebes mo. Main ang term sa mga public officials sa 12 noon sang June 30 mga kaibanan. So mangin first flag ceremony nga atinan sa mga newly elected public officials naton pagka next Monday, July 1 to 3, July 4 mga kaibanan, Manang first nila nga flag ceremony Monday sa mga newly elected public officials naton mga kaibanan. So bantayan ta na di sa may syudad sa nga Bacolod mga kaibanan. 36 minutos na nakaligad sa takna ang alauna sang hapon, lang gid niya ang tiyempo ni Mayor Tungso sa syudad si Mamaylan. Kita tani kay na to pag-contact siya, naga-meeting sila mo regarding sining may mga programa sila himuon dahil sa pag-welcome sa kay Gwendolyn Fornel sa Mamaylan City ang maniguro na kagabi bilang Miss World Philippines 2022. Terrible. Kag ini si Gwendolyn nag-agi man sa nangin Miss Himamaylan. At ibot siningon may kwan-gid, may edge, may tindog, may laban. Siya nagkagabis na ito ng gikurunahan. Kag siya niya mag-representar sang Pilipinas sa paggawaton nga 71st edition sang Miss World Beauty Pageant. Way pamaset ini sang ang date sining ikastintay uno nga Miss World Beauty Pageant. So si Gwendolyn amo ni mag-representar sa Pilipinas na lutos niya, na perde niya ang 35 kaiban pa nga mga kasumpong niya kung aspirant siya sa giniwat kagabi iya nga Miss World Philippines 2022 beauty pageant mga kaibanan dito sa may Mall of Asia sa arena sa may syudad ya sa Pasay mga kaibanan. Ibugalon kita nga may taga Negros, especially from the city of Bumaylan nga mag-representar sa Pilipinas. Dito iya sa Miss World Beauty Pageant. Ikutahon niya ituhay naman ng mga kwan. Nga mga kwan, nga mga linay. Gikan sa iban man nga mga nasyon. Sa bilog nga kalibutan mga kaibanan. So, hindi man basta-basta ang taga-Negros. Nati supportaran tani. Kag pangamuyuan ta. Bisan pa paano, paglapot to sa sa Miss World Beauty Pageant, magapang iwabaw, gyapon Pilipinas, magapang iwabaw, gyapon ining si Miss Gwendolyn Fornel, nga taga-syudad sa Mamaylan. Kay muntanin ko ito na po daw lang kay may mga meeting po ito si Mayor. Probably, base karon sa Suna Libre, malabot natin si Mayor Tungson ka of course, si Governor Eugenio Bolacson, taga-Negros man ining Miss World Philippines mga kaibanan. Nabantayan nyo na karon sa mga masunod natin ng mga public affairs program po tinagapaimbulahan kita mismo sa mga taga-syudad sa Mamaylan. Ato niya, taga-Negros, do sa pila na mga sunod-sunod nga event, ng taga-syudad sa Mamaylan, doon di madula sa senaryo. Damo ginwana, mga kaibanan sa aton siniya nga mga magluwas sa kay Gwendolyn, may ara pagid daw tatlo pagid ka mga Ilonggo, may taga City Bililo, province Bililo ka dito sa Clanto, nga naginta man dire, sa sining Miss World Beauty Pageant, Miss World Philippines mga kaibanan. Buti wise laging swerte, mas swerte ang atong kandidata from Negros Oriental, from
City of Himamaylan. 40 minutos na nakalikan stock na alaw na sa hapon. Kulakulabo sa kita pagpalagad siyempre tuntunan bombohanay sa udto. Sanbay na kamo sa masunod nga programa. Kahapon lamang po sa kay Bombo Just de Sus Madrigal. Inyo alagad, Bombo Dennis Rubica. Para sa pamansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bumbo! Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtub sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtub 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami,
pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala ukon delirium. Sa karon nga uso naman ang dinggi kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon ukon pangulaon ang tanan nga mga suludlan ukon bisan ano lang dira nga may stagnant ukon nagsupot nga tubig agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum! Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good.
Madamo sang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabombo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Suno diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties.
Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi